Nagapabilin nga hiluway ang sitwasyon sa mga Ilonggo gikan sa Iloilo City apisara sang nagapadayon nga gamos tunga sang pungsod Israel kag pungsod Irana. Inaanggin kumpirma ni Mr. Gab Umadhay, head sa Public Employment Service Office Iloilo City. Suno sa natungdan nga consistent ang pagpadala sa mga Ilonggo sa mga videos ng ilang sitwasyon sa ilang opisina kag sa ilaman nga mahimatagod ipabalo ang ilang nga kahimtangan. Dugang pa ni Umadhay ang nabombang ilang nga lugar kag yara sa mga bomb shelters apang nagapabilin nga hiluway ang ilang nga kahimtangan. Nagapamaribad man ang mga ini magpuri sa Iloilo City apisara sang kinagamo sa nasambit nga mga pungsod. Nahibaluan nga base sa datos yara sa 21 ka mga Ilonggong OFWs ang na-record nga yara sa karon sa pungsod Israel. Ni sila gasend sang mga video updates kung kamusta ila lugar, kung diin sila subong no kalabanan man ara sa bomb shelters or ang ibanda sa ila na iguan sang bombang lugar nila pero safe sila gyapon. Gikan sa Iloilo City ini si K5 Jenny Kauyunan para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.